Sa mga headlines, sa mga balita lokal, 109 ka mga quarantine facilities ipatukod sa syudad sang Bacolod. Western Visayas nag-record sa 250 ka panibagong nga kaso sa sulod sang isa ka adlaw. Sa mga balita pong sudnon, Department of Health nagpain sang masobra 38 milyones pesos para sa implementasyon sa Universal Healthcare Law. Ginaligar bag-o nga anomalya nga nadiskubrihan sa PhilHealth ginapa-imbestigahan. Sa balita international, duwa ka cruise ang isa ka barko sa Nigeria ginabdak sa mga pirata. Sa sports, ana US State coach Alden Ayo ginban sa UAAP. Sa balita entertainment, Bella Padilla nag-compose ang isa ka quarantine song. Samtang sa balita espesyal, mga nagkalain-lain nga sahi sa mga estudyante. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:08. Welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga la Webes, Setyembre 10, 2020. Kami inyong matag balita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon John Diaz. Kagkaroon sa detalye na sang lakat sang panahon. Isa ka low pressure area ang ginabantayan sang pag-asa sa guwas ng Philippine Area of Responsibility o CANPAR. Ang LPA ang uli nga nakitaan sa kalayon nga 965 kilometro na sidlangan sang Zounder, Luzon. Sunod sa pag-asa, gamay ang tsansa nga mangin isa ini kabagyo. Apang karon nga adlaw, ang LPA o low pressure area ang ginalauman magadulot sang lapta-lapta nga pag-ulan sa Bicol Region kag probinsya sang Samar. Ang Metro Manila naman ang kag-iban pang lugar sa Pilipinas ang maka-eksperyensya sa magulumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod sang Intertropical Convergence Zone o kung ITZZ kag Localized Thunderstorm. Ang temperatura yara magusugod sa 25 degrees Celsius tubtob 33 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag tak na las 5:38 sang aga kag ini magatumod tak na las 5:52 karon naman nga hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Ang detalye sa nagapangunang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yes, good morning Aksyon Eden, good morning luwat sa tantanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor karon nga aga. Yes, good morning Danay Action John kay Bambi Padernal. Good morning kuno sa aton mga ka-aksyon. Tita Elsa Salazar. Good morning man heaven. Raymar Kirante, good morning. Erla Vega, good morning man. Michael Joseph Hilado, sharer gid siya ho. Salamat gid. Margo Magos, good morning. Zenaida Palo, good morning man. Happy fiesta sa Talisay. Uy, fiesta gali sa Talisay. Saint Nicholas of Tolentino. Okay. Kung ari ta subong sa eskwelahan, Saint Nicholas of Tolentino. Perfect. Sa amo lang nagalay na balanan. Kay Zenaida, yes, kay Margo Magos, watching from Hinubaan. Esterlita Dyer Kina, good morning man. Daphne Abaring Camon Belnas, good morning kuno from Isyo Kawayan. Pa-shout out yun lang kay Tatay Joscoro Belnas, nagapamati gid subong connection dyan. Kadamo sa mga nag-monitor karon nga aga. Ari gina nagbugtaw gid sila karon nga aga kay nag-monitor gini sila. Lawagon ko na lang sila tanan. No? We have si Jose Campos III, si Maria Consuelo, si John Lloyd Belbar, si Leonard Hore, si Joreen Gauchauco, si Noli Diaz, si Romilin Guardamano, si Harold Deriani, si Kersey Dulay, si Dave Sumagaysay, si Marisa Pitalia, Normel Ledesma, Catherine Emeterio, good morning, Venus Blancia, Regine Arsaga, Maria Cindy Gabutas, Verna May Flor, and si Rogelio or si Leonard Hore kag si John Lloyd Belbar and Christian Salaver. Good morning. Ato nag-greet mo na si Dennis Richard Tibor Ruma. Siya gid pero may ano. Ara gid sa syempre president bala, hindi siya bala dapat madula. Oo, dapat hindi madula gali kung presidente. Oo, obligado gid siya. Obligado gid siya ya kay throughout the Facebook live action diyan nagapang recruit pag gina siya. Oo. Kay kabuday na possible ma-kick out ka bala kung hindi ka. Oo, maano siya bala, ma-evict siya bala as president. Busla ni Bia Jonathan Abe nga nagatanaw man permiho na. Good morning. Helen Westna, good morning ma'am again. Kay Ma'am Vanessa Mayo, Pinky Teruel. Good morning watching from Barangay Villamonte. Tita Russell dira sa Silay City, Tito Edgar Pantaras,
Baby Raf, kag Kuya Manong Emir Lawrence, good morning. Thank you for watching. Yes, good morning kay Loretta Belleza Santiago. Good morning to John. Shout out sa mga Diaz family. Halong kamudara. Kay Kirk Oliver Sassy. Good morning, Aksyon John. Kag Eden Tamyaw ko gali family Sassy sa Pork May Mulaton. May Mulaton, di gani may Mulaton. Sa Banago. Banago. Good morning, Aksyon Eden from Joseph Canoy. Mayong aga from Ma'am Sir Bea Jonathan. Ano na ba, read mo na ni si Ma'am Sir Berth, no? Yes. Caravallo. So, damo pagid. RJ Mira, good morning, Miss Eden. Vacation lang anay, diri Iloilo. Budong mga agad. Ay, si Sir, si Sir Ronnie, nasa LTO. Si LTO. Robinsons. Okay, Yes, sir. Good morning. Kay damo pa Bumayo, COVID, no? nakatabo ka pa da sa Iloilo. Kaya damo ko na COVID sa Bacolod. Tito Oo, na grabe. palagyo kayo, sir. Dayaon si mo, sir. Ang salbaro ka galino. Charot lang. Wesley Espartero, good morning. Watching from Silay. Ramage, Benny Mayong Aga, Kaaksyon, tamya ko lang po, Benny Inibalia family. Yes, good morning man kay Papa Edwin Pantaras dira sa Tangu Pantaras family, Mama Feby dira good morning sa inyo tanan. Kag Duran family man syempre sa Sumag kag ti dalon ta na lang sa bago iki mga Renatics na mo. Okay. Masunggod na kalon ang Renatics budlay na. Gamat-amat pa sila patukod sa ilang mga fans club. Oo, bala may mga fans club na na-overtikan pa kami ni Action Boy. Ang Doral Nation, kag Idinatics na una na. Sige, standby duat mga Kaaksyon. Dugay sa dugang paginaton ng mga greetings sa Facebook page. Mayong aga. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Kagaron sa detalye na sang nagapanguna ng mga balita lokal. 109 ka quarantine o isolation facility ang natalana nga ipatukod sa syudad sang Bacolod. Sa Facebook post ni City Administrator M. Ang, ini ang ginapaabot nga matapos sa Setyembre 30, 2020. Lakip sa post ni Ang picture kundi nagapakita nga nagagapatigayon sang ceremonial memorandum of agreement ng mga opisyal sang syudad sang Bacolod, national officials kag ahensya sang gobyerno. Naibaluan nga ang nagperma sang MOA nga mosanday Mayor Bing Lunadia, Secretary Carlito Galvez Jr. ang Chief Implementer of the National Action Plan versus COVID-19 ka Department of Public Works and Highways Undersecretary Emil Sadain. Nang in-witness man sa Department of Health Undersecretary Rodolfo Vega, DPWH Regional Director Leia Delfinado, Councilor Cindy Rojas Cagrenicito Novero, si Ang, si City Health Officer Dr. Carmila Insole, City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, Dr. Grace Tan, Dr. Hector Gayares, Dr. Chris Sorongon, John Dave Dueñas, George Silhueta, kag Erne Pineda.
Naka-record naman ang DOH 6 ang 250 kabago nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 6,632. Ang bago nga kaso ginalakipan sang 232 ka local cases, napulo ka LSIs, 5 ka returning overseas Filipinos kag 3 ang apor. Na-record ang bago nga kaso sa Negros Occidental nga may 126, syudad sang Bacolod nga may 109, syudad sang Iloilo nga may 11, probinsya sang Iloilo nga may 3 kag isa naman sa Guimaras. Ginanunsyo man sa DOH 6 ang 273 ka nag-ayo nga nagdala sa kabilugan nga 3,524 ka recoveries. Samtang isa naman ka babaye nga taga Haro syudad sang Iloilo ang napatay sang Agosto 21 nga nagdala sa death toll nga naglambot na sa karon sa 95. Sa dugang pangabalita lokal, aminado si Councilor Renencito Novero, ang chairman ng Quarantine Center Action Team o kung QCAT nga wala sini ginapaabot ang desisyon sa National Interagency Task Force nga ibalik sa Modified Enhanced Community Quarantine o kung MACQ ang syudad sang Bacolod. Suno kay Novero, wala sini ginapaabot ang desisyon sa National IATF bangod pila pa lamang ka oras ang natapos ang ila meeting upod kay General Belcaidas Feliciano sang nagwa ang among rekomendasyon sa diin gilayon naman nga ginaprubahan sang presidente. Bangod sini nga sitwasyon ginapaabot sang konsehal nga magahatag sang bulig ang gobyerno nasyonal sa sitwasyon sang Bacolod nga hinali lamang nga nawad-an sang palangabuyan. Ini ang mga concern suno pa kay Novero ang sigurado nga mangin kabahin sang ila pa tagayunon nga meeting upod kay COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez. Sa iban pa nga balita lokal, ginapangabay naman sang transport sector sa local officials sa syudad sa Bacolod nga pamatian ang ila pangabay nga mahatagan sang ayuda mga driver nga wala makabiyahe bangod sa ginpatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Aksyon Secretary General Jesse Ortega nga madamo nga mga driver ang nadulaan sang palangitan-an bangod sa hinaling nga pagpatuman sang MECQ, rason nga ginaapelar sini kay Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga magpalabot sang bisan jutay nga ayuda nga makabulig sa sulod sang pila ka adlaw nga wala sang biyahe. Nagalaom si Ortega nga paagi sa Aksyon Radyo tamdo ng ila pangabay kag maaktuhan ang ila hingyo para sa mga naapektuhan nga hanay sang transportasyon. Ang ila ginaapilar kay watching ang executive order ni Mayor Beng wala na inambit nga matag sa assistant sa mga naapektuhan nga driver. Kaya kinauntat na mo. Okay. So, inanday work, kung wala sa butang sa executive order ni Mayor Beng, nga hindi sila mag-extend yung assistant, kaya anong matabo sa mga driver? Okay. Gutom na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Eston Secretary General Jesse Ortega. Sa katapusan nga balita lokal, ginapaabot ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga natapos na sa mga pesyalis ng Barangay Alihis sa sulad sang Bacolod ang pagpanagtag sang dugang nga mga home quarantine sa kun HQP nga ilagin request sa lokal nga panguluhan sang sulad sang Bacolod. Suno kay Gonzales, base sa impormasyon nga iya nakuha, natag na sang sudad ang among nga mga HQP kagabi kag ini ang gilayon man nga ginpulawan sa pagpang-distribute sang pila ka mga personnel sang barangay paagi sa natungdan nga mga opisyales sang purok. Dugang pa ni Gonzales, kompleto na nga ang ginhatag sang syudad sang Bacolod nga kadamuon sa mga HQP nga kinahanglanon sang tanan nga mga barangay gani nagalaom ini nga nangin 100% na nga ginhimo ang pagpanagtag. Ginklaro man sini nga magluwas sa Barangay Alihis wala na sang iban pang mga kapitan sa barangay nga naghimo sang kasubong man nga request. Igin nga, to sila additional. May gawin overtime man dito nila. Hindi ako sure kung natapos nila. 100% na nahatag na. Yes, natag na pa. Si Barangay Kapitan o kuna ABC President Lady Gles Gonzales. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:20. Sa balita national, masobra sa 38 milyones pesos ginpain sa implementasyon sa Universal Healthcare. Ginaligar bagong anomalya nga nadiskubrihan sa PhilHealth ginpa-imbestigahan. Ang detalye sa nagapaunang balita pungsod nun sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng... Yes, and we're back, Aksyon Eden. Good morning, Luwat, sa atong tanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa ato naman nga official Facebook page, sa ato naman nga Facebook Live, karon nga aga dula lang ta kadali sa greetings, so kadamo naman din Yes, Hindi kita naman damo natin akong viewers subang siya dyan, no? 240. True, baga ni True. manager damo ko ng viewers, haba ko kabalo ka mismo estudyante na ni. Mga estudyante. Ginrequire. We have Inavoy Duhino. Good morning, Aksyon. Sinyo nga duwa, always monitor Kalong-Kalong Airport. Muniso ng sikat ang Kalong-Kalong. Jocelyn Aricevita Ulak, may tafa naton. Good morning, greet ko lang di si Popsi ko. Happy birthday. Happy birthday, Sir Nicolas Aricevita. And Marlon Gapulang, good morning, Aksyon Eden. Bagwapa ko na, day. Normal, Great job lang, Gapulan family sa Puente Vedra and Raymond John Paviera Villacorta watching from Silay. Yes, good morning kay Sir Arnel Delis, Aksyon Oh, dyan. yes, Nagatanaw Sir gid Arnel. sila sa Police Station 6. Wow, sir, good morning. Good morning sa tanan nga taga Police Station 6. Madamo gyud nga salamat kag halong-halong kamo. Bantay ka mo may sa mga borders, di ba si may makalusot? Basi may bala, no? Oo. Kay Odge Zenumbreb Lorit watching from Qatar. Hello, good morning. Ramage Benny, Ibalya family ko no ginagreet niya lang. Inavoy Dohinog. Mo to galihan balwa action nga kalong-kalong. Kay Marlon Gapulan, family niya sa Pontevedra. Hambali Sir hambal gali ni Marichu Gonzaga. May gwapa man to kuno sa iya. Tracy Diego Conde Vergara, good morning sa taga-Purok Paghidait sa Barangay Tangub. Good morning man sa inyo. Ma'am Eden Toboso, Aboso ko man. Gini mo ina ka lugar. Oo, gini mo yung lugar. Basi At least lapit-lapit lang. Kasi masalaan kay kakuron ng tagiya ka to, boss. Oo, hindi yung pagpalapta na. Kaya basi mabuslot ang kilid ta. Good morning from Jesselyn Adrada Tiangson. Good morning, Aksyon Jan and Aksyon Eden watching from Barangay Mansilingan. Esterlita Dyer Kina. Good morning, Aksyon Jan and Eden. Shout out sa akon ba nga nagapamatigid aga pa sa inyo programa kay Melchor kay Nay Judith watching from Hinubaan. Good morning kay Ma'am Diana Kabalatungan kay condolences gali kay Ma'am Rowena Maider, no? Condolences. Yes. Jenil Mahinay Remunda, happy good morning. Happy na good morning pa. Kompleto Aksyon dyan, Aksyon Eden. Live ka mo subong sa Don Salvador, Patamyo ko lang. Ang family ko, Mama Mariveth, kag Emerito Mahinay, kag ang palangga ko, Dariel Riwawe palangga. Saya, Dariel Remunda from Jean Mahinay, Don Salvador Benedicto. Yes, kay Ma'am Tracy Diego Conde, shout out ko na kay Tracy Lechon Manok from Luisa Medel High School. Thank you man. Kay Ma'am Clyde Linaha Padilla dira sa SEC office sa Bacolod Extension. Good morning, ma'am. Kay F. Smarta Diaz Salcedo, good morning, mans from Tanza Cavite. Jocelyn Kalamaan, good morning. Rolly Diaz, good morning. Patanyaw ko na siya bata nga si RR kag si MM. Wow. Thank you. God bless and stay safe always. Gracia Hareta Horvidalia, good morning. Sir Philip Alonsagay, good morning. Always. Yes. Always watching. May isa ka viewer, si Yanni Kirao. Yanni Kirao, good morning. Energy, Yanni Open, Kirao. may gini siya yung katanaw, wala gini siya absent. Bawal ma-absent. Oo, kay i-kick out mo siya sa Energy Fans Club. ka Club. memo. Oo, amo na siya wala dapat, besh na. Dapat bawal kagin mag-absent, no? Oo. Sige, mga kaksyon, dugang pwede mag-greetings. Ang bantayan sa ito naman nga pagbalik. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing,
ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa. Morning edition. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 7:29 kakaron sa Itali nasang nagapanguna nga mga balita pungsudnon. Nagpain ang Department of Health ang 38.9 bilyones pesos para sa implementasyon sa Universal Healthcare Law sa tuig 2021. Ini ang ginpresentar ni Health Secretary Francisco Duque III kadungan sa pre-budget conference antes ang House Committee on Health. Sa 38.9 bilyones pesos, ang 16.58 bilyones pesos magakadto sa deployment sang 23,364 ka mga human resource o kon resources for health o kon HRH kag 3,472 sa scholarship grants. Ang HRH ginalakipan sang doctors, nurses, midwives, dentists, pharmacists, nutritionist, dietitian, medical technologists kag physical therapists. Ang ginpain para sa HRH sa tuig 2021 ang mas doble sa pondo nga ginhatag sa tuig 2019 nga yara lamang sa 9.95 bilyones pesos. Ginaimbestigahan naman ni House Deputy Majority Leader Bernadette Herrera ang ginalaragway sining bag-o nga anomalya sa PhilHealth nga ang issue may kang tanan sa reimbursements ng COVID-19 swab test nga ginbayaran na sang mga miyembro. Sa privilege speech, ginpahay ni Herrera nga nakabaton siya sa report nga may mga PhilHealth members na nag-avail sang COVID-19 testing package nga ginpangitaan sang ila PhilHealth identification number. Pagkatapos ang ID number nga mahatag ang hospital ko ng testing center, amo naman ang mga proseso sang reimbursement para sa PhilHealth account sang persona kag ang kwarta nagakadto sa ginaligar mga wala sang konsensya nga mga tawo. Ginbulgar ni Herrera nga mismo ang iauton nga si Quezon City Councilor Bernard Herrera ang biktima man sang amo nga modus. Sa dugang pangabalita, pungsudnon ginpahayag ni Philippine Council for Health Research and Development o PHCRD nga ang availability sang epektibo nga vaccine sa pungsod Pilipinas magadepende sa negosasyon sa tunga sang gobyerno kag vaccine developer bisan nga ang pungsod nagpartisipar sa clinical trials. Ginhimo ni PCHRD Executive Director Dr. Jaime Montoya ang pahayag sa House Panel Deliberations sa ginaduso nga pondo sa Department of Science and Technology para sa tuig 2021.
2021. Sa hearing gid pamangkot ni House Appropriation Panel Vice Chair Rufi Biason kung sa pagpartisipar sa Pilipinas sa clinical trials, mahimo na nga maprioridad ang pungsod sa paghatag sa COVID-19 vaccine sa tion nga papatud-an ang kaepektibo sini. Bilang sabat gin pasiguro ni Montuya nga ang epektibo nga COVID-19 vaccine mangin available sa Pinoy apang wala sang kasiguruhan kung saan ini mangin available. Suportado naman sa Department of Health ang proposal sa National Task Force nga pagdumili sa home quarantine para sa mga COVID-19 patients kag close contacts agon mapunggan ang community transmission. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang anunsyo matapos ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Año nga ang gobyerno ang plano idumili ang home quarantine kag ini nga measure ipatuman umpisa subong nga semana. Sunod kay Vergere nga base sa pinakauli nga data 84.9% sang 1,742 nga clusters ng COVID-19 sa pungsod ang bangod sa community transmission. Samtang 41% naman sang 167,000 ka COVID-19 beds sa state-run quarantine facilities amo ang okupado. Naglabot na sa masobra 245,143 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas matapos sa dugangan sang 3,176 kapanibago nga kumpirmado sang kaso sa COVID-19. Ang mga probinsya nga nagapanguna sa kaso among National Capital Region nga may 1,327, Batangas nga may 260, Laguna nga may 193, Rizal nga may 166, kag Negros Occidental nga may 155. Ginanunsyo man sa Department of Health nga 185,543 ka recoveries ang nagdugang matapos o rather naglabot sa 185,543 ka recoveries matapos sa dugangan sang 376 ka mga bag-o nga nag-ayos sa baratian. Ang Pilipinas sa dugangan sang 70 karapatay sa masakit nga nagdala sa kabilugan nga 3,986. Malapit naman sa 10,000 ka establishmento komersyal ang napaslawan nga makakomply sa safety kag health protocols agon maproteksyonan ang ila sini nga empleyado. Sa House Budget hearing ginpahayag ni DOLE Assistant Secretary Maria Teresita Cucueco nga ila ginusisa ang 40,943 ka establishmento apang 31,000 ang nagcomply. Magluwas sa DOLE ginpahayag ni Cucueco nga ang DTI kag concerned local governments ang magabulig naman sa mga establishmento nga may violasyon agod resolbahon ang ila sini kakakulang sa mga health standards. Samtang plano sa National Economic and Development Authority kuneda nga patigayunon ang pre-registration para sa National Identification System sa bulan sang Oktubre. Sa budget hearing ginpahayag ni Chua nga ang gobyerno inisyal nga nagproject nga makarehistro sang 5 ka milyon ka Pinoy subong nga tuig apang bangod sa COVID-19 pandemic nang inhangkat nga malabot ang nasambit nga projection. Suno kay Chua ang backup plan sang NEDA patigayunon sa tunga-tunga sa bulan sang Oktubre sa diin ang mga opisyal sa Philippine Statistics Authority kon PSA ang mga magbisita sa target nga pigado nga pamilya kag umpisahan ang pagkolekta sang non-biometric information kaanya lamang sa ngalan, address kag iban pa. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman sa Department of Justice nga may deportation order na para sa convicted US Marine nga si Joseph Scott Pemberto nga tala na i-apply sa tion nga makagwa ini sa prisuhan. Sunod kay Justice Undersecretary Mark Perete, ang Bureau of Corrections kag Bureau of Immigration nagpakig-angot na angot sa pagsaylo sa kustodiya sa US Marine nga ginhatagan sang absolute pardon ni Presidente Rodrigo Duterte subong nga semana. Sunod sa immigration, ginmando sang board commissioners sini ang deportation sa Setyembre 16 sa rason nga ginakonsiderar si Pemberton nga undesirable alien. Ginpahayag ni Immigration Commissioner Jaime Morente ang iyang pangabay kay Bucor Director General Gerald Bantag ang pag-turnover kay Pemberton sa ila sa tion nga makagwa sa prisuhan agod makompleto na sang immigration authorities ang deportation proceedings. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 7:35. Kag inyo nabatian na nagapangunang mga balita pungsonon. Sa mga balita international, duwa ka cruise ang isa ka barko sa Nigeria ginabdak sa mga pirata. Sa sports, ana USA coach Alvin Ayo ginban sa UAAP. Sa patagsang artista Bella Padilla nag-compose ng quarantine song. Kag sa balita espesyal, mga nagkalain-lain nga sa isang estudyante ang detalye sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
ang Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Alright, good morning sa liwat sa tatanan nga mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live. Good morning Aksyon Radio, pa-advance, greet lang, and happy birthday. Lapit na ko niya birthday sa September 14, Will John Salazar. Hello po, good morning, happy birthday po. Kasi no, happy birthday, Ma'am Elsa Latido. Sa tanan nag-birthday. Tingob na oo. Ay, wala gali. Sa tanan na lang nga nag-birthday, good morning kag happy birthday na lang. Bet ko no ni Dennis Tibori Ruma ang Eden Toboso. Sige, hagi na, Dennis. Makick out kayo karon. Amanda Arendon, hi and blessed Thursday, Aksyon John and Aksyon Eden. From Susan Sidolio Taberno. Wow, si Ma'am Susan. Ma'am Susan, good morning. Mga ka-aksyon, good morning. Kay Bibok, no? Si Bibok, bata yan eh. Si kay Bibok, Bibok. kag si Bimbo. Duwa ba? Duwa, Bibok, ka-cute ba Bibok kag si Bimbo? Love Mama Susan Taberno. Hello Sir John. Good morning Ma'am Taberno. Shot Torichilia Napilda. Good morning mga ka-aksyon. Watching live from San Enrique, Negros Occidental. Palihog tamyaw sa kontatay nga si Bulog Torichilia. Stay safe and God bless. Yes, good morning na reaction dyan sa managapamangkot. Galikagin palihog kita sang Securities and Exchange Commission bala. Kay tungod nga may MECQ umpisa subong nga adlaw September 10 ang ilang office hours 9 a.m. tubtob 1 p.m. na lang. Mondays to Thursdays tubtob ini nga malift ang MECQ kag Friday sirado sila for disinfection. Okay. Na. So may wala office. Yes, wala office. Good morning kay Angel Grace Panhilason. Good morning kanami kuno sang akon nga aritos. Thank you so much. May plano pa sa... Sabihin mo salamat Shopee. Salamat Shopee. Yes. Randy Haveliana. Good morning. Watching from Mansilingan, Mr. and Mrs. Haveliana. Alhaji Muhammad. Good morning lang sa iyo. Young Gars. Kilala mo ni Ay. Hindi ko na kilala. Ay, hindi mo na kilala. Pero kabalo ko na saan tinutuyo. Yeah. Bongga kagid bala sige hagid da. Pero kabalo ko na saan tinutuyo. Yeah. Rona Britannia, good morning. Mark de la Cruz from Banago. Lito Dayap, maulanon nga aga sa inyo. Bia Jonathan, good morning man. Stephen Magbanwa. Ari naman siya ho, damo-damo ba? Eveline Pomoseno, good morning. Delmar Diquinia from Purok Pine 3. Tabunan, Bagos City, yes. Jerly May Atong Salazar, good morning, ma'am. Ano naman siya? Shout out na na siya. Winston Ayan and Really Deliar, good morning. Tamiyaw ko lang dala sa Punta Taytay. Tatay ko Dan Deliar kag Edith. Alin dari sa Panganisinan. Si Dels Jester Dulia, ang son ni, ang sa Sunstore Bacolod, nalipat ko Yes. sa And we have also pa-shout out to my CC, dira sa Ramilo Tangup. Hello to all. The Energy Funds Club. Thanks, Aksyon Radio. God bless. Toothless. Si Joreen Gosalco, good morning. All the way from Barangay Pahanokoy. Shirley Mandate, good morning, Aksyon John and Miss Eden. Patamyaw lang sa akong pamilya sa Hacienda San Agustin, Mamayda Negros Occidental. Kag iya bata ko sa Barangay 35. Pero siya watching from Binondo, Manila. No, kadamo sang lugar ni Ma'am Shirley Mandate. And, ari na naman siya. Sige, isa na lang Isa na lang kita, ha? Isa na lang din. Takan kami gani karon, ma-shout out. Kay Bebe Tolentino na lang danay action dyan. Good morning, Tamyoya lang ko no. Ang Trinidad family sa Fatima Heights, Talisay City. Barangay Tangu, Bolivar family, Tolentino family watching from Barangay Estefania, Cityville Subdivision. Good morning dira kay Mama Inday, Duran, Colasita, Duran. Good morning and happy birthday. Yes, no? Good morning kay John Lloyd Canson Belbar. Nagaulat gid sila ko no. Kag si Christian Tad Isalaver nagapamati via Facebook Live. Rowen Reyes, hoping ang napangayo nga budget. O kami komentaryo si Sir Rowen. Pero kay Action Art na karon. Si Action Art lang na. Sige, standby mga ka-aksyon. Mag-inom sa
operators ang ginabdak matapos nag-atake ang mga pirata sa baybayon sakop naman sang Nigeria. Ang Liberian flag refrigerated nga barko nga the Water Phoenix ang ginatake samtang padulong sa the Netherlands. Sunod sa ila spokesperson nga si Core Ratings, wala pa pag-angot ang mga persona nga nagkuha sang ila sini nga mga crew. Dugang pa nagahulat kag importante sa karon nga magtawag sa ila mga suspetsado agud maistoryahan o kon mahatag ang ila sini nga gusto. Naibaloan hilway naman sa katalagman ng 16 ka iban pa nga crew sang barko nga nakaabot na sa Lagos matapos ginupdan sang Nigerian Navy. Kakaroon sa detalye naman sa balita sa patag sang negosyo. Naglambot na sa 75,000 ka mga ang nakaparegister sa ila online business sa piyak nga nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Ini ang report sa Department of Trade and Industry sa hybrid hearing sa House Committee on Appropriations angot sa proposed 2021 national budget. Sunod kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, gikan sa 1,700 registered online businesses umpisa Enero tubtob Marso sini nga tuig o kung antes pa man nagumpisa ang quarantine mode sa Pilipinas, karon naglambot na sa masobra 75,000 ang nakaparehistro. Sa karon mayara sang House Bill number 6122 nga ginaduso para sa proteksyon sang consumers kag sellers online kag kun mapurbahan ini ang pagatawgon nga Internet Transaction Act. Para naman sa aton nga foreign currency, ang US dollar nagbalor 48 pesos kag 61 centavos, ang Singapore dollar naman 35 pesos kag 55 centavos, kag ang Hong Kong dollar yara naman sa 6 pesos kag 27 pesos. Sa ato naman nga balita entertainment, bangod sa COVID-19 kag forced isolation, nakakompose naman sa panibag-o nga kanta si Bella Padilla. Gin-share ni Padilla ang iya sini original composition nga ginatiguluhan nga Nighttime kag ginaengganyo mga kantahon kag sauton man inisang tanan. Sunod kay Bella, ginsulat sini ang kanta nga nagalaragway kung paano ma-in love kag ma-fall out of love samtang yara sa quarantine o kung samtang naka-quarantine. Sa sports, nagpagwa sang desisyon ng University Athletic Association of the Philippines o kon UAAP angot sa training bubble sang UST men's basketball team. Ini matapos gin-review sang UAAP Board of Trustees ang mga rekomendasyon sang Board of Managing Directors. Ginbase ang mga rekomendasyon sa ginsumeter sang UST matapos ang pag-imbestigar sang ginaligar training bubble sang ila team sa Kapoy, Sorsogon. Nadesisyonan man nga iban indefinitely si ana UST head coach Alden Ayo sa tanan nga mga UAAP events kag sanctioned activities. Naibaluan magkapatigayon man sang investigasyon ng Commission on Higher Education o CHED sa posible paglapas sang UST kag iban pang individual nga imbolbado sa amuman nga sahi sang aktibidad. Balita espesyal! Good morning, Energy! Good morning! Good morning, Aksyon. Yes, Good morning sa good tatanan ng mga morning. ka-Aksyon. Oo, salamat gid gali ha sa masobra 2,000 na action dyan nagatanaw sa. Lain gid man ba sa sobrados bill, no? True, ito ka pong, ay galibat-libat lang gali. 216 siya gali. Oo, good morning man, ti. Siyempre, mo na ginahulat sa tananan. Aton nga balita espesyal. Bebe, pamatian. Ari na. Ti, makarelate ka gini action dyan. Espesyal gina sa? Espesyal gini siya. Kung sa halo-halo, may... may ice cream. Kag may litchi. May litchi. Litchi plan. Litchi plan niya. Oo. Te, karelate kag ni action dyan kay mga nagkalain-lain nga estudyante. Okay. Nagkalain nga sahi sang estudyante. Estudyante nga. Nga amo na gani itakol na. Sige. Una ko na action dyan mga the mema. Dame, ma. Oo. May mapasa lang, okay na. Estudyante okay. na. Oo, di pa rin. Nabilangan, now you see, now you know. Oo. May napasa, no? True. Amo na bila isigo lucky kung action dyan, kung mahimo sila project, okay. Di ko mag-drawing, dati ang bala ni Teacher Bing, dapat colorful, butangin nila color, ti okay na. Oo, mura na sa sara. Bala, 75 ang grade ko, basta may grade na. Pero may kagwan, tama na ano? Oo, di bala, wala na sila gana mag-effort. Yan, Gani. mema students na action dyan. Pero feeling ko, wala pa na nabatsagan, di ba fail? Oo, wala pa guro. Tikara ka man, kapag fail ka, how? Abi lapit ko, lang. comment tabi ang mga estudyante na action dyan kung sino na mga napang fail yan na. Feeling ko ang makomment, di ma-fail na lang gid. Ay, birahon.
Biro, chansan yun ni on air. To, no? May aragin man gili na. Oo, wala pa wala lang ya. Basta may mapasa, okay na. Tapos mo na mag-test. Oo. Answer lang. Mula na, we. Oo. Tapos Pre, ano. tapos isa may masulat na nga isa ka sentence. Okay na. Misi hindi magsinanto. Okay na gadya. Basta may answer. Ako nang mema. Di ba may ara kami instruction sa mga teachers nga don't leave blank. Oo. Di butang nga niya answer isa lang ka sentence. Nga abi pa mo, komplikado yung pagidya ka galingon niya. Meron ka kasulat, sorry sir. Amo na. May ara. Meron ka kasulat, sorry sir. I cannot answer. Ti ano na lang Ti ano na yung grade? Ti ka grade ka mo na 1 action dyan? Hindi Kung mo paglidan ma-effort. Hindi mo paglidan, kay tinag-sorry naman. Di pa tawa. Ti reply, butangan mo lang I forgive you. Hindi, pagkabali sorry, noted. Abi ko butangan, I forgive you. I forgive you. Grabe ka mga students, subong. Or pagkabal mo pagkabutang yung sorry, butang mo sorry as well to your parents. Sorry, see you next year. Wala pinaka-the best siguro, no? Sorry, see you next year. Maning kamot siguro Oo. tayo, no? Pero anyways, isa pa lang na action dyan. Ang ikaduwa dira, mga mandirigma. Sila ni kuno perme ang rason kung nga nagapangakig ang teacher. Kahit ito mga baskugan bala nga mga estudyante, mga pasaway na tapos ang mga kisabala para tiyan bali teacher dapat cooperative gi ka mo sa Oo. klase ha. Kay Dapat may na mo score gina. na mo. Tiyan mga wala pulos da nga pamangko. O ko na mga obvious na nga mga may sabat mo action dyan. Tiyan mo lang na ilag na pamangko. Ti syempre para may kooperasyon man sila. Kaya sa may estudyante, kaya nga mangita pagi para bala hindi ka discuss sa mistra. Oo na, mga mandirigma man sila. Okay, nga ba lang nga tunga sa klase, mamangkot wala diri wala didto. Oo, ligwat to ng tupiko. Oo. Sa una pa na bing usong ako ano ka sa teacher, buyon ka eraser. Oo, sa una, para sa mga chimpo, para na mo. Ang simpop, sa muna magkimpitan ka sa kamot. Mga dribble ang gadala ka. Oo. Pero subong hindi naglabi mo ang experience mo. Oo, lain na subong rikta na yan, yung Oo. teacher. Ang problema subong, nali pag boys ang teacher eraser, balik sa teacher. Oo, balik sa teacher kung gani patawag ang teacher. Oo. Upo ng ginikanan, nga ginaboy mong bata ko. Oo, di ba? Na mo na Mga mandirigma. Oo, mga mandirigma. Kasi mga ahu. Panahon nila sila self, mga malakas. Mga malakas, amo na. Group, amo na ba nga section? Section 1 lang malakas. Amo na sila gali. Oo, sila na. Kaya ang iban kisa, kay may ara man ang kisa man action dyan. Hindi ka na madula sa classroom. Misan mga alaman or section 1, may ara gina yan. May ara gina. May mga galigwat gina na. Yung mga ligwak, gano'n. Depende na lang sa maestro kung paano na nila i-handle. Oo. Ang next action dyan, mga pa-mysterious effect. Mga amo na ko no. Ano mga pa-victim? Duwa na ko no ang classes ang pa-mysterious effect. Una, dira ang mga genius, pero kahipo sa sulod sang classroom. Okay. May mga sariling mundo, pero mag-abot gali sa test, i-questionon mo abi, kasabat sila. May ara naman action dyan sa mga mysterious effect nga daw mushroom ko no. Misteryoso nga mga tao, gaulhot lang, subong present, was absent. Oo, may ara na. Or may Oo. ara kis nga absent sa the whole nga klase. Oo. Pag-abot sa exam, ara sa. Oo, tapos kabalo mag-answer, Kabalo mga mo mag-answer. na. Tapos pag kuha sang score ya, may score man siya. Na. Oo, Mga pero- mysterious effect na connection siya. O duma mo na mga bilang may mga stock knowledge. Oo. Pero ang gin-stock la eh. Na-stuck. Pero Kaya sa una, na-stuck. action dyan, na-notice mo, labi na dito sa mga nabukid nga area, kung ang estudyante gani, wala nakasulod sa klase, kinakantuan gani isang teacher. Subong yung bala, kasi kung masulod kung Hindi, hindi. kaya ang problema, subong ya, kung wala nagsud ang estudyante sa mga derivasaton sa mga Oo. syudad, hindi ka man pwede magkado sa balay. Di ka nga. balo ka, wala to sa... Oo, pag-abot gali may yaw-yawan. Ako sa Sir nanay. nga, nagkagtos balay, sir atokos ako BS. Or, inali, ikaw pasok matan sang nanay. Correct Abalo nga. ka sa parents nga, nagsulod yung bata, kuya. Oo, ikaw pa akigan na. Tipos ka na lang. Oo, ma'am, nagsulod mo bata. To sa iban nga balay. Sa iban galing nga hulot. Sa iban, oo, Oo, di ba? nan. Tapos nag-answer man sa ma'am, yara man sa salamisa ya. Lain galing atubang. Lain gali, ma'am. Hindi ako maestra. Hindi Tingin maestra. na mabalota lang ka. Kung Oo. nagwasa ini Nagwasa. ang grades ng bata mo. Oo. Pero importante, pasar lang yapon Oo. Kaluluoy ka ng teacher. Kasi syempre yawan sa balancing nga. Duga nga ako ni 1 point na para makapasar Paano siya. butong-butong? Oo, butong-butong. Ganun kay subong to, hindi na usong butong-butong nga pagkaon. Ala, sige yan yung gida ka pamati. Maestra, but sinyo da. Wala na Nako na lang. butong-butong nga pagkaon. Oo.
Yes. Next action dyan, ang pabebe, kuno kag feeling close kay teacher. Ara, ginako no action dyan, obvious na kuno sa title, ang mga pabebe, kuno, mga kairitar na kuno. Ara, balang bisan, notebook lang dala ni teacher, sugataon niya, kay kwaon niya Kwaon notebook niya. ni teacher. Di ba mo na, no? Kasi nabugatan ka balakaw. Gusto na ara na lapit. Oo, especially kung permi absent, Oo. wala sa kapasa sa, ma'am, nang, ano to maman, kido, nalang-alang, wala ko ba yung paper sa balay mo? Ako may mabit-bit, bima, basi gusto mo patinuan mo classroom, na. Oo, pag kung sa ano pa, ulo idea lang. Mga bawi-bawi, wala mga wais, Oo. mga ala, mga witty, nga mga estudyante, na. Amo na siya. Oo, kami ara ginasubong, di ba? Muna mapili ka lang subong ba nga online class. May ara estudyante nga may mga wifi lang sa balay, pero hindi ka dyan mag-online class. Oo. Ano lang ya, Oo, kabudlay. kabudlayan sila. Yes. Mga wais man eh. Oo. Tiyan mo lang kung kiss-up pag action dyan, ang isa ilabay ko lang, mga disadvantage pag iba sa online class. Kaya kung hindi nila gusto or feel nila teacher, kung pag tokso, bisi mo, oh, Eden, anong sabi? Meron kasi nagkakadulaan connection. Oo. Sumadungol. Sabi, gabuta, dada na yung wifi. Oo. Kaya parang balo ko si sir nga, wala to kong connection. No? Meron kasi nga kapag tukso mo, ma-out siya. Oo. Dugay-dugay lang taon mo iyang messenger, may story. Na, sige, hagid na. Kaya, abudla, i-unfriend yung teacher niyo ha, kay monitor Pero ko. yaw, hindi man, pwede. Pero balanon yung Japon eh, no? Oo, balanon, gid action dyan. Depende na lang na sila, kay naghimo gani way, subong ang DepEd nga mag-continue ang education. Depende na nila kung gusto nila makatuon. Ang next dira action dyan, ang the grade conscious nga mga Okay. estudyante. Grade conscious, na sa bangod nga kada baton nga isang test paper sa mga assignment. Ano da, pila da grades mo? Pila imo ya, pila da iya. Especially ginapamangko o kung ano mga running for honors. Abi, mga upod yun da, may mga maalaman bala action chan. Di ba ba, pila da imo score? Ay ako nyo, ay taas ko si imo isa ka score. Ano ba? Ikaw ya. Bantayan ay. Oo, bantayan na. Tapos mama, kung may magtaas gani siya, be, patanawa ko be. Oo. Hala, kumpara din, hala, ti kay ang gingamit mo, bi nga word, bi maala mo, ang akon, wait, ti oo, lain. Basi amo naging grade ni teacher, sige, dasun-dasun, amo na gamitan. Tumiyara pag kiss, nga pag-compare sa grade, wala labot nga gina-compare ga. Pamakutong pag gina misa, ma'am, di ko nagsala, Oo, mamaw. ma'am, di, nga, ma'am, iya. Tapos, Ganon pa ka-feel. gina-review, ma'am, nga, gitsikaran mo niya number 8. Ito pareho mo lang kami answer, ma'am, nga, ang score ya sa essay, 5, akon 4, how? Gani. Ito pareho mo lang thought Gani. namon. Ma'am, di ko dito ang pinagsala, ma'am, how? Oo, Tapos ginapamang ko. meron pa iblang nga, baison niya pag ikaya. Oo. Tsakto ko ya, ma'am. Tsakto. Kasi ikaw na, di bulos ko. Ikaw na lang, maestro. Di mga amo na action dyan, ano nang ginasabat mo? Wala lang, igaan mo lang ito na ng pinaka rason. Kagabudlay mo na kiss after kung mga essay content. Oo. Pinakaputante dati mi dapat mera ka criteria para mabala nila ko na muna paggrado mo. Pero kisa mera gidya pati ginikanan. Amo na, pati kakantogin dyan sa eskwelahan. Kaya Grabe. magdala rin eh. puli balat nga ang ebidensya, ang papel sang classmate at papel sang bata ya dala. Kumangkot ma'am ginano mo na papel sa iba. Paano mo naging chikan? Especially action dyan, kung pareho, may essay, wala ginaya, ano mo, wala gina, imposible, wala sa mga high school, mga tungol, mandaan. Pating essay, kama, period, kopya na mo. Oo. Ti, ang score 5, ang isa 4. Ti, ay rason mo da. Ti, ang 5, amo ni sigurado, kung amo siyang kopyahan mo. Gani. So, pareho ko man, sir, ti 4 ka lang, kaya kopya ka lang. Sa gapo sila guru teachers ang una nato sang college Oo, nga. na. Period kad ka wrong. Oh, row na yun, 0 o kung Zero. 15 points. Pili ka lang. Oo, Wala tapos, yung in between na score gani. mo. Between lang na sa duwan. Oh, tapos kung may kulang isa ka word, wrong. Ligwak. Wrong siya, wrong. Bisan sakto pa ng content. Di ko wrong. kayang tanggapin. Amo na siya. Oo. Sige. Good morning. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag bitamina arabalang kon mga pikaw wala
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:56. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal, balita pungsod noon sa luwasang pungsod Pilipinas sa patagsang artista kag sa hinampangan. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 10 na kita tuig 2020. It's a feast day of Saint Nicholas of Tolentine. Ahalin kay Sir Vince Adolfo. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline upod kay Aksyon Art Tayhupon. Sa liwat kaming nga matag balita. Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.